most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning! Welcome na sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radyo Ogyon Santa Barbara. Yes, mayong aga gino sa tanan naton dira ang mga kauturan no sa aton sining Ilonggo Caps on Air nakatayap kita sa 106.7 FM Radyo Ogyon Santa Barbara. Kag of course sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo mangin kaupod ninyo sa isa naman ka oras. No, medyo late kita pasensya gino kay nag-blackout kita kablikat Erwin. Yes. Apang subong yara kita nagapanumbalik sa kanginan kag sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office kaupod ninyo sa subong aga. Of course ang aton sining world class technician, the super overweight champion of the world, Patrolman Kenneth Biang. Ako naman si Police Corporal Vicente Plusa Jr. Ako naman Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Ako sining kapagadalon sa inyo sa subong aga no. Ang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo. Live kita nga naga-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa sulod sa IPPO. Kalwa ni Dr. Ramil Oy. Yes, yari ka subong sa adlaw nga Martes no, Oktubre 22, 2024 no ga pulo pamintana doon ang Pasko Kabalikat Erwin. Yes, 60 days na lang Christmas na Kabalikat Vincent. Kadasig lang do ginaunos lang ya pizza Kabalikat Erwin no. Kag sa aton dira nga mga kauturan no nga nagabiyahe isagid ka maulanon nga aga no sa aton dira nga Regional Director sa Police Regional Office 6 Police Brigadier General Jacqueline Payos Wangke sir, together with our regional staff no dira sa may Camp General Martin Chupilobi Delgado, Iloilo City maghalong gid no, sa subong adlaw sa mga officers naton dira and to our fellow PNCOs together with sa aton madara nga ICPO Director Police Colonel Kim Ligada no. Good morning gid sa tanan. Kag sa aton sini nga very energetic, innovative and dynamic Provincial Director aton gid ini no Police Colonel Bayane Manuel Rasalan kag sa aton nga provincial staff. Good morning, good morning. Good morning, good. Sa tanan naton sini nga mga Ilonggo Caps no lindra sa 1st District hasta sa 5th District sa aton sini nga probinsya. Wow. Pagitang duwa naton sini ka mga mobile force companies dira sa banwasang Tigbawan kag Subungan sa banwasang Sara Iloilo. Yes. Sa tanan naton sini nga mga pumulong Ilonggo sa Bogos nga probinsya isagid ka manami nga Martes nga aga sa aton tanan-tanan. Bisan ga ulan lang blaya panahon kung importante. Happy na birthday mo pa. Yes. No, sa tanan-tanan nga silverar. Silang kadlawan sa subong adlaw mga music maestro. Yes. Happy birthday kid. Sa tanan iwasan na sining birthday. Pati nang nakisilibrar sa mga may birthday. Awan naman sa dyan. Kabalikat Vincent no. Mas namin hindi ako happy birthday ka lang pala no. Oo namin nga manugkaon. Awan na pinaka dyan ang part mo. Kapit pa kang iban ngayon. Tama-tama. Ginapamuksan ng tanan-tanan. Tapos mamangkot ka pala ka ang wala pa nga mino mo pang imo pala. Wala mo naging wala sa linuto nga munggo nga manok kag mayubad. Aw mo na imo pangitaon nga tubang madubo. Gakaon ka lang, madiman ka pa. Sa tanan nga nagaiwas ang ilan din nga birthday no. Happy birthday kid. Yes. Subukan no sa mga naki-birthday dira. Happy birthday man. Yes, halin dire sa inyo sini nga Iloilo Police Provincial Office sa inyo sini nga Kabalikat Multimedia Convergence Center no. We're wishing you more birthdays to come no mga kabiyanan. Kabay mo magidat ka mo disintos. No, pasalamat kita no sa dugang nga kabuhi nga natag sa aton sini mahal nga makako iba naton nga kauturan dira nakadasma lang, nagtulog lang, way nakabugtaw, way nakabangon apang
ikaw blessed ka abyan. Oh. So sa aton dira ang mga kauturan bata mala matambok maniwang ano pang kinahulat. Magtutok na sa aton sini nga programa sa Subungaga ang Ilonggo Capsule niya. Happy birthday sa tanan. At sa aton sining mga balita sa Subong Adlaw Kablikat Vincent. Yes. I-discuss no ining 6 months accomplishment. Yes. Aton sining provincial director siya sining 180-day stint. Yes. Aton sining probinsya, which is quite impressive gid no ang aton sining mga accomplishment. Siyempre ginasuportahan kag ginabulogan gid sa aton sining mga municipal police stations. Siyempre sa aton sining mga mobile forces companies kag subong man sa syudad sa Pasig. Yes, kabalik ka Erwin kag through the support man. No, ano ibiring support sa aton sining Iloilo Provincial Government no kabalik ka Erwin. O sa pagpanguna man sa aton dira nga Governor Province of Iloilo, Governor Arthur Tuto Defensor Jr. sa mga provincial officials naton da padulong sa aton sining mga local chief executive sa mga mayor naton da municipal officials, sa mga barangay officials naton, padulong sa aton sining mga force multiplier, mga barangay tanod naton. No, kag ang pinakadako nga partisipasyon gid ang aton sining mga pumuluyo no sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign nga aton ginapagapatpaton sa Subungaga mga kabanan. Kaki sa aton inapatpaton Kablikat Vincent no aton nga pagikangutan Yes. ang isa naman ka hipitri sa probinsya sa Iloilo ay isa naman sining accomplishment no aton sining ikadulong sa inyo. Pagkatapos ang aton sining birada simana sang tinigdan sining simana layo ng aton sining mga municipal police station sa pagdulong sang ila sining mga accomplishments. Dayon man aton sining preparasyon no sa sining maabot sining eleksyon sa masunod nga tuig. Yes. Pa-intensify ginaton or ginapabaskog naton ang aton sining mga kampanya. Sari-sari naton sining mga kampanya no diri sa aton sining probinsya. Mapabilin nga malinong kag matawhay ang aton sining probinsya. Yes. So ini no ang aton sining pagpapaton kalabuton naton sa linya sa Subungaga. Newly installed no pero actually nagbalik man si Sir Lepsia sa Banwasang Dumangas no kay nagtalos man nagbayloan ay lang sila ni Sir VP Nosa no sa Banwasang Concepcion mga kabiyanan. Kay ini another significant accomplishment na naman sa Dumangas Municipal Police Station. To isa naman ka ano no sa pagbayular sa Republic Act 1716. No kay ini no acts of lascivious business kag isa ini ka most wanted person mga kabiyanan. So ara no natawa naton sa linya kay nagaring. Kasi pala sa mga pagulan-ulan man yung mga kabiyanan, kado ka budlag i-reach out ang signal mga kabiyanan. Wala di galing no. Actually ka duwa na nag-burnout dari Kablikat Vincent no. Amo na pinakanami sa tanan no. Nalipay kita. Kumo na di burnout. No. Amo na basta magulan-ulan na gani automatic no. Time to time nag-burnout gid. Pero sa gyapon ang inyo sining mga kablikat ng padayon kini kadulong sa inyo sang balita impormasyon. Akon nga may baluan ninyo dira ng mga balita diri sa aton sining probinsya. Karon sining oras nga alas 10:28 na sa aga. Nagyapon ka muna ng galantaw sa aton sining programa Ilonggo Capsule Air. Yes. Nga nakaukap kita no with Radio Ogyon Santa Barbara. YIS 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. Yes, kaya nagapasalamat kita mga kabiyanan no sa Chief Executive Officer no sa Radio Ogyon Santa Barbara. No other than no ato dirang Honorable Mayor no sa or amay no sa Banwasang Santa Barbara, Honorable Mayor Dr. Dennis Superficial sa aton madarang station manager kay Kaugyon no Buboy Sukal dito no. Thank you so much Gid. And of course no kay Mama kag of course sa tanan nga katapo sang Radio Ogyon Santa Barbara no dira kay Mama Zoila Cordero, kay Sir Larry de Atras, kay Sir Ray Shudina no kay mga kaugyon naton dira kag sa ila dira nga world class technician man no pinakabaskog no kag ti partner no ni kabalikat patrolman Kenneth Biang no kay kaugyon na Genesis Dimihilio no kag sa subong adlaw gusto nila mga barato nga mga produkto, mga priska nga mga ulutanon. Kag kun ano pa nga ginapangita nyo nga sahi sa Balaklon no sa merkado. Kadto ka masubong sa Banwasang sa Barbara kay tinda no Market Day subong. Happy Market Day. Yes, aton dira nga mga suki no sa tindahan. Oo. Gusto nila mga priska kadto lang buda. Pwede ka muda kayo istorya nyo lang dang gabulan. Sa mga consumers nato. Mas damo man ang Kablikat Vincent mga ukay-ukay medyo Barbara to. Kadto lang mo dira sa tinda sang Santa Barbara. Yes, kala kabong kita subong ka balikat Erwin. Oo. Kag of course no kay Mama Bimbim Sampel dira no. Good morning man.
So sa subong ang mga tinong mga kabanan, duwa lang alang gid balikan Erwin sa signal, Oo. no? Kudo-kuduan na nato ni sa si. Oo, Okay, oo. rano garing sa gyapon. Diba si busy lang no kag may ginaasikaso lang si sir. Mm. Okay, balikan na naton karon Balikan mga natin kabanan. karon. Okay. Kita na kita sa aton sini nga mga comments. Yes. No, sa subong aga. Uy, basi may mga kilala kamo dira nga naga-celebrate sa ilang birthday, especially loved ones nyo. Oh, great Just man. comment na kamo no sa aton sini nga comment section para nga tsakto na kabalikan Erwin. Oo. I-greet nyo ha. I-greet nyo, pinagis inyo para mabasahan Manila. Di nga ginagreet ka mo ba? Araw-araw to pa? Oo, ano nga. Na ano nga. Para ma-feel nyo lang Oo, importante birthday. sila sa inyo live. Yes. No, i-greet nyo mga wedding anniversaries nyo ra or even mansari, no, kay ipagka-shoutout na aton dira. Sa inyo sa aton sini Oo. mga pumuluyo nga nagapamati no sa Bugos nga probinsya sa Iloilo. Nagapasalamat kita no sa aton sini masubra 57 mil naton ka mga followers no sa aton sini nga from 5th, 2nd, 3rd, 4th and 5th district of Iloilo sa aton sini masubra 1,000 tanan ka mga kabarangay no specifically do 1,721 barangay no in the whole province of Iloilo no. Kamusta kamo dira no ang inyo nga aga? Gaulan man balada kay Oo. diriya sa Banwa Santa Barbara mga kabyanan no Gaulan, padayon ulan gid. ang pag-ulan kag hindi lang talite ulan gid siya Oo. no alin kag ginasang aga. So good morning gid sa tanan sa liwat. Enjoy enjoy gid ang special day nyo sa mga naga-silver sing ila kadlawan. So good morning kay Andre Hardjulin no. Good morning sa Ma'am Sirs watching from Anilaw MPS no. Thank you so much gid no sa pag-monitor sa subong aga. Kay Sir Babari ka na no sir. Thank you so much gid sa imo sini nga pa ice cream. Good tapos. morning. Oo. Kag kay Ma'am Nala Rodriguez. Ma'am, thank you so Aga, much. speaking gid sa of pag-monitor. birthday gali no, good birthday gali subong no ni Sir Police Executive Master Sergeant Cyrus Librando. Wow! Happy birthday gid. Hey, Master! Ano Oo. kayo? Kaga imbitado gid ang tanan no nga kung gusto nyo gid nga mag-attend siya sini nga birthday kadto la ko Oo. sa Banwasang Leon na Iloilo. Wow! Siguro pilagi na yan. Kabaka ang natumba. Kablikat Erwin. Kagkarbaw. Oo. No, May- ay after sa birthday, pati Oo. tugon. may timing man ako may okasyon dito or may ara kitang activity no sa pagpungna sa aton sini nga provincial director. Yes. Police Colonel Bayani Manuel Razalan. Sa pagpanikasok no sa aton sining Provincial Community Affairs Development Unit Chief Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok ay Yes. nagaiwat kita no sang Tanod Academy no training dira sa Banwasang Leon na Iloilo na mag-umpisa no sa subong aga Kabaykat Province. Yes, no, opening kali. So, karon no, may chimpo pa kita karon nga mabilin. So, pagapat paton man naton na ang tuhoy no sa aton sini nga Tanod Academy o training of trainers no para sa aton sini nga mga Chief Barangay Tanod no Yes. ining 3 days seminar workshop no kag of course may mga training, physical activities, may academics man. Kag ang first honor da, wow. Oo. No, may ano na yun. No, may premyo. Plano ka ng premyo. Ano ang Kalinong premyo? Kagkataway. Kalinong Kagkataway no sa aton daratag sa area of responsibility mga kabinan. So muna ang pinakadako man nga dako mabulig o kon role no sa aton dira nga mga barangay Tanod no which is the partner ginaton no umpisa pa sang una when it comes sa pag responde no sa kung anong madara nga krimen nga gaklatabo no sa pag-maintenance sang kalinong Kagkataway no diri sa Bugos nga probinsya sang Iloilo. So muna no hindi lang naton sila nga tanod ka lang mo na bla kablikat Erwin. No, hindi nyo ma-insulto ang mga barangay Tanod na ton. You know why? They are very equipped no sang mga knowledge, ideas no after sina sang Tanod Academy naton no kay na no ma-apply gid no sa through that Tanod Academy ginatudloan gid ang aton sini nga mga barangay Tanod especially no sa preservation sang crime scene. No kay especially sa mga far-flung areas magresponde ang aton sini nga mga kapulisan dira medyo madelay kita sa biyahe sa travel due to sa aton dira nga lagyan bala mabudlay. Pero kung pag-abot naton dito na secure na nga daan sa aton sini nga mga barangay Tanod ang crime scene. So hapos lang makapangita sang sang ebidensya ang aton sini nga mga investigador para ma-convict no ang kriminal no nga naghimo sang sinang krimen no nga natabo kag matagaan hustisya man kung sino ang naging biktima mga kapyanan. Kaya siyempre isa man kadako nga bulig nila Kablikata Vincent. Yes. Yan ang aton sini nga mga barangay pulis kumbaga. Yes. Aton nga ini dira ang mga komosyon na sinong unang talogon no. Yes. Kundi ang aton sini nga barangay Tanod. First responder. Sila man mga first responders naton kag mga first pacifier nato no sa mga any incident man dira or mga trouble dira naga-present ni sila tanan no, sa mga barangay occasions dira labi na gid ang mga barangay fiesta or any occasion no nga ginatipon-tipon or nagatipon-tipon kita dira sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga kabarangayan. Yes, and of course. Appreciate man nato na Kabalikat Vincent no inang voluntarism no. Yes. Kay kalabanan ni sa ila
sila kabalikat Vincent isiban kani wala Oy. pagid sang allowance no. Voluntary pa lang nag-render ng ila sining serbisyo sa barangay and their own little way no agod nga mapabilin nga malinong kag mataway nga aton sining mga tagsa-tagsa ka mga kabrangayan. Yes, kag through that no Tanod Academy no gina-educate ang aton sining nga mga barangay tanod no on how to to apply no sang sining mga proactive approach pala kabalikat Erwin. Kay ti balaan naton nga mas maayo no nga temprano pa lang mangita na kita sa pamaagi kung paano naton matapna ang krimen no. Proactive approach bala hindi na naton pagulaton nga matabo pa no antes kita mag-react no kay much better no nga maging proactive approach ang aton dira nga paghimo sang solusyon no sa kung ano man dira nga krimen nga matabo sa aton dira nga mga kabrangayan no sang sa kumpara naton nga maging reactive approach kita mga kabyanan. So sa subong aga sa dugang naton nga mga comments no kay sa ginalabot pa naton sa linya no si Sir Lepsia. So ginagreet mo naton si si classmate ako dira no classmate ko sa college no kag subong no isa ka special weapon and tactics member no kon SWAT no. Oh, amak mo SWAT ay pisikador pa. Grabe nga talent ni classmate Alben. So, 277 no, thank you so much gida bet no sa monitor sa subong aga and sa akong dira nga wife ng Chris Club Blusa ma salamat gid sa monitor kag sa support. God bless gid kagalong. Good morning Sir Erwin and Sir Vicente. Okay, thank you. Watching from first Maneuver Platon no second Iloilo Provincial Mobile Force Company no. Thank you so much gid classmate Alben no sa pagmonitor sa Subungaga. Kag shout out dira no sa aton dira nga second Iloilo Provincial Mobile Force Company headed by no kabalikat Police Lieutenant Colonel Joven Arevalo. So sa dugang naton kabalikat Erwin. Nagalantaw man sa subong no at this moment ang second Iloilo Provincial Mobile Force Company. Base pa muna sa aton dira nga Force Commander no Police Lieutenant Colonel Joven Arevalo. Nagasubong man nagalantaw man si Milian Nego working mandra sa Singapore kablikat Vincent. Yes. No, sa Singapore gali Singapore. Wow. Thank you so much kidra kay Mama Milian Nego. Yes, thank you so much sa kay ma'am. Sir J. Meliamena nga nagalantaw kidra no sa Batada MPS. Kag subong man ang binggawan na impias ng lantaw man. Kag subong man si Zayan Thea Dalida. Maulanon nga adlaw sa inyo sir. God bless you all. Thank you so much kay Mama Zayan basta Ma'am Thea. Yes ma'am, likewise. Thank you so subong man much. kay Mama Annabel Dima Vivas. Nagalantaw man dira sa Dubai, UAE, no? UAE rather, no? So good morning dira kay Mama Annabel P. Dima Vivas. Subong man Wow. si Mama Lourdes nadula ang aton nga monitor. Yes, importante ka balik Erwin nadula. Oo. So may pa shoutout man kanina aton sini nga world class technician no. Si shoutout no len kay patrolman Kenneth Biang no si Toto Bareng da sa may Banwa sa Bingawan. So ano lang dira no, Master. No, si Master kati muna no, shoutout kita sa inyo nga duha no. Halog Good ka muna morning. ko no bal ni Toto Kinet No, regards lang sa inyo. Halog ka mo sa inyo nga pagpanglakaton da. Si Ma'am kablikat Vincent si Ma'am Lourdes Cienfuego Ambrosio no. Thank you so much get for watching. Sa tanan naton nga mga live viewers no, pwede pa kamo kahingabot or pwede kamo kahingagaw sa inyo sining mga comments dira or pag-participate sa mga issues na ano naton nga ginatakol diri no. Pwede get kag mga shoutout nyo dira aton nga hingagaw naton basa no during siyempre antes matapos aton sining programa this morning. Yes, kaya may pa shoutout, may pa update si Mama Nilen Nigo. Oo. No, sir, update ko lang. Salamat sa pag-update sa IPPO Santa Barbara. Sabana kung nag-agto last October 17. Gin pa sala-sala ka scammer. Salamat sa advice. Shoutout sa Santa Barbara Police Station. Wow. Yes. No? Thank you so much, Gid. Yes, kay ma'am, no? Mama Milena Nego. Kaga speaking of camera kablikat Vincent, Yes. buwas no bantayan yung aton naman nga guest gikan sa aton sining Regional Anti-Cybercrime Unit 6. Yes. May pagka-istorya na naton about sa another cyber cases naman. Yes. Cybercrime which is ang isa naman dra is pagkapukusan naton ang ginatawag naton sining cyber libel. Yes. Totokit ka mo buwas no sa aton sining programa Kape kag Balita. Alas 11 naman ni sa agad 12 alas 12 ang 8. So
bantayan nyo buwas no nga aton sini nga baga topiko nga ipaga-discuss aton no upo naton sini nga mga bisita gikan sa Regional Anti-Cybercrime Unit 6 o kon RACO 6. Yes, kagini no, papiaw naton mga kabyanan kay sining sa cyber libel. Kung ikaw no sa aktual wala, hindi naton pagpagyon sa online, pagpakalain si Sigmo katawo pag himo-himo ka na storya nga wala man sa kamaturante, libel na. Oo. No, pero kung pagyo naton online no, through sa mga social media naton dra, ti cyber libel siya. Yes. No, kay ti through online mo. Oo. Do nga pagpakalain through social media. Kung pagpakahuya. So amo na pagpakahuya, so or public humiliating no. Yes. So buwas amo na pag-diskusyonan naton mga kabyanan. Kay ti pagkapatpaton kay pala mo expert niya aton sini nga Regional Anti-Cybercrime Unit Yes. Balik Erwin. Oo. So muna bantayan niyo buwas sa mga kabyanan na sa Kape Kang Balita no. Oo. 11 to 12 noon no, Yes. buwas nga adlaw October 23 Oo. October 23 23 na. 2024. Oo. Paris momento kabalikat Vincent while nga unreachable pa nga taon sining Chief of Police no kasang Dumangas. By the way no ipidin man lang naton ngayon na lang i-narrate na lang naton kung ano ina nga accomplishment kabalikat Vincent. Okay. So kay do siguro si Sir Daan ang aton sining nga mga hepe no samtang sa naton nga mga police station no sa aton lugar or area of responsibility hindi lang man siling ti interview lang ang ginatutukan. Oo. So may mga engagement, may mga appointment nga kaladtuan kay ti importante no ang rason ni sa gihapon no sa pagmintinar no sang kalino kagkataway no diri sa aton tinatag sa ka mga area of responsibility here in the province of Iloilo. So are no ang papiaw naton. So background no sang accomplishment no sang Dumangas Municipal Police Station sang tinalikdan nga October 18, 2024 mga alas 5:15 sang hapon no natigay nga madakpan ining si alias Joven, most wanted person no sang banwa sang Dumangas. Kaga ini no nagluntad ang pagdakop siya no sa mga katapo sang Dumangas sa Municipal Police Station sa may barangay Tabukan, Dumangas, Iloilo. So ini no isa ka 23 anyos kaga residente sang Purok 1 no kay Kubay South Bugasong Antique. Hatag Antique pa na no pero temporaryo din nagatiner kay may parente dire sa may banwa sang Dumangas mga kabyanan. So ini no gindakop or natigay nga madakpan sang katapo sang Dumangas Municipal Police Station headed by Kabalikat Police Major Ken Albert Lepsiak. Ining suspitsado nga si alias Joven no sa kaso or pagbayular man niya sang Republic Act 1716 o kinining Acts of Lasciviousness mga kabyanan. Kag subong yaran subong sa paginakop sa Dumangas Municipal Police Station kag sang 18 pa ini natigayon naman ini na filean sang kaso no sa under sa Republic Act 1716 kag ini no may gin hatag no nga piyansa ang korte nga 180,000 no para sa iya sinitemporaryo nga kailwayan. So sa subong nga mga tinuon yara sa paginakop or yara sa lock-up cell no sang Dumangas Municipal Police Station ining nasambit nga most wanted person. So sa liwat, congratulations gid no sa Dumangas Municipal Police Station for the job well done. Yes. Kaya dyan, may palakpakan kabalikat Vincent. So muna yan no kabalikat Erwin. So congratulations gid sa tanan-tanan no nga mga tropa naton dra. No hindi lang sa banwa sa Dumangas kundi sa bugos sa probinsya sa Iloilo kay kabalikat Erwin no. The fact pala nga ang isa ka banwa kung wala recorded nga incident sa kung nandudra nga klase sang krimen. So ina no isa na nakadako nga accomplishment. Yes. You know why? Kung wala sang may girespondihan ng aton dira nga mga kapulisan, wala sang krimen nga natabo, malinaw kag mataway ang lugar. Busin ko na mitinar naton na ubra naton dira nga duty no sa bilog nga adlaw nga mataway ang aton dira nga lugar mga kabyanan. So hindi man na siling yang kung may madakpan ka dira mambal ka malinong na. So ina amo na kaaktibo ang aton dira nga mga Ilonggo Cops. Of course idalom sang mabaskog nga liderato sang aton sini nga Provincial Director Police Colonel Bayane Manuel Rasalan kay ken dugangan gin-intensified ba ginaton ang aton sini nga tanan-tanan no nga mga pagpakig-away sa tanan-tanan naton sini nga mga anti-criminality campaign umpisa sa illegal nga droga, illegal nga ramasluthang, sa mga illegal quarry naton dira, illegal hacking, illegal fishing, kag illegal gambling, madamo pang iban nga kung sa diin kung gaubrang ka ba basta gani ka bulastugan, basta gani nga sala, di piho gid akpon kagid sa aton dira nga mga Ilonggo Cops kay wala naton na ginatolerar mga kabyanan. So
speaking of anti-criminality campaign naton kablikat Vincent. Yes, kabalikan Erwin. Moment aton sini nga pag-discuss naman ang anom sini ka bulan Wow. or 180 days IBPO's operational accomplishment. Sang sano ganina kabalikan Erwin? Pagkamalahan sa aton sini nga provincial director no Police Colonel Bayani Manuel Razalan. Yan. Ini nakumpisa no sang April 19 hasta Oh. langgit sang October 19 nga mga accomplishments naton. Dumodoro ka Which is, kadasig lang, no? kadasig lang. 6 months agali si 6 sir. months no? nang gali si Oo. sir, ha? Yari kabalikat Vincent no, sa kampanya naton na kontra illegal nga droga. Yes, banat. Sa aton sining operasyon no. Makon mo nagdangat kabalikat Vincent. Sa kampanya naton kontra illegal nga droga naglambot na sa 199. Wow. Sana lang 200 naka-operasyon ang iniwat naton na kabalikat Vincent. Sa sining nga nagpabaskog naton sining nga kampanya kontra illegal nga droga. Yes. Which is ang batihan nyo man every week no may aragit kita nga mga accomplishments or bang ginadulong sining mga accomplishments sa mga kabanwahanan naton. Kakaw sa din nakadangat maninis ang 240 ang Wow. mga persona ang natigayon naton sining mapangdakop. Yes. Kaga sa 240 ang ina no 160 dira ang o kung 60 dira ang high value individual. Wow, kadamo. O 60 dira ang high value individual, mga dalakuan ng mga tao or mga dalakuan ng mga recoveries Mga- naton man. Yes. O mga grind lang ni iban nga ni gramo-gramo na ni. Aton sining mga recoveries no sa sining mga individual. Ang or iban na mga kilo na ni. HBI. Iban O na, iban na oo. nabot na kinilo. Oo. Kaga sa 240 ang aton dira nga mga street level individual ini sila mga nagagamit kag mga nagaduso. Yes. Or mga kaladakpan nato na isang dangat na naman sa 199 kabalikat Vincent. Wow. Kaga kung may sa speaking of sa Shay, nagdangat man sa sobra 1,000 sini ka sa Shay kabalikat Vincent. Oh. Aton sini nga recoveries no oras siya 1,258 kabalikat Vincent. Wow, kadamo. Kabalikan Erwin. Kag sa amount sa droga kabalikat Vincent nagdangat sa pila ka milyon. So ang sa ano naton sa standard drug price no sa Aha. sining shabu no or illegal drugs na recover naton sa kampanya naton kontra illegal nga droga sa anong kabulan lang ha. Oo. Naglabuot sa 47 million no 392,765.16 no Wow. pesos. So amakon mo anong kabulan 47 million nga kabalikan Erwin. Wow, dalag ko na so malapit na 47.5 million kabalikat Vincent. Grabe. Which is nga kung ang gramo ya sinay kabalikat Vincent masobra na anom ka kilo. Yes. Atong sining recovery sang shabu lang gini nga ginistoryanan nato na kabalikat Vincent Oo. away paniliwan ng iban nga mga droga. Ate ang gramos Oo, siya kung sa gramo kilo siya sa is, 6.9 kilo. 6.9 na kilo sa Oo. ngalaan. So Yes. malapit pila na lang ka gramo. Dangat na sa 7 ka kilo aton sining Grabe no. recovery na to, no? To be exact, no? 6,969.52 grams sa kabalikat Vincent. Yes, kabalikan Erwin. And you know why, no? Ang pinagitan naton kag ginapasalamatan, no? Sa aton sining nga mga successful operation sa aton sining nga mga Ilonggo Cups, no? Ginapasalamatan gid sa aton sining nga Provincial Director, Police Colonel Bayani Manuel Razalan, ang pagsakdag, no? Kag ang unwavering support, no? Sa aton sining nga mga kauturan, Oh. no? In the whole province of Iloilo sa aton sining nga away kontra illegal nga droga, mga kabinan. Thank you so much, gid. Bala na, doon kabalikat Erwin, in every successful operation, no, kumitar o kung makumiter, no, sa aton sini nga mga Ilonggo Cups, in every successful operation na beyond sina, no, ara gid ang full support sa aton sini nga mga pumuluyo. So that is why nagapasalamat gid kami sa inyo sini nga unwavering support. Thank you so much, gid. Kag kabay pa, nga ulop na nay kita, no, hasta nga matapna nato ni ang aton sini nga kampanya kontra illegal nga droga kag iban pa naton nga mga anti-criminality campaign, no, mga kaabiyanan. Kag nagapasalamat kita, no, sa aton sini nga 1.3 million, no, ka mga live viewers sa Sumungaga. Grabe, no, ka Wow. mga active ang aton sini nga mga Ilonggo Cups, no. Thank you so 1.3 much. million gipla, no. Ah. Diba hindi na mabasahan kung ano sino na eh. Oh. Thank you so much. Okay. Sabi ang naman nga bayan na kabalikat Vincent sa kampanya naman nato na kontra o sa pagpangsikop sa mga wanted person diri sa aton sining nga probinsya pila kabalikat Vincent ka operasyon naton sining nga giniwa sa sulod sa anong kabulan. Yes. Naka-launch na kita, no, sang 590 tanan ka mga operasyon, no, batok sa aton sini nga kampanya kontra wanted person kag most wanted person, mga kabinan. So nakatipon kita or nakadakop kita sang other wanted person o ining regular nga wanted person naton Oo. sa 463,000 kag mayara kita nga voluntary surrender no nga isa. And of Oo. course, aton 463 lang kabalikat Vincent. 463.
463. Oh, natibad ka daw sa bulok ba, no? Oo. Di para, no? Way ko Okay. ang tiyuhos, no? Kung sinang iban pa mga kamalaman naton. Ang tiyuhos, no? Di para. No, termino na sa mga katigulangan naton, mga kabanan. Okay. So, sorry, gida. Sala naman tani ako ni Info ba? Oh. 463,000, no? 463 lang. Oh, 463 lang. Thank you so much, gida, Ah. Buddy Erwin, no? So, ang aton sining regional level, no? Nga nagkaladakpan, nga most wanted naton, 11 kabilog. Wow. Ang provincial level naton, 15 kabilog. Aha. Kag ang municipal level naton 105 kabilog tanan mga Wow. kablikat Erwin. Mm. Kag ang total sa most wanted person naton ang naglabot sa 131 tanan no ka mga most wanted. Kag ang total wanted person naton naglabot sa 595 tanan ka mga Wow. individual. So congratulations kid no sa aton sini mga Congratulations, Kid. pumuluyo kag ilang pa. So next naton kablikat Erwin makato naman din sa kita sa aton sini nga kampanya. Okay, palakpakan ay. Palakpakan. Ano ka naman natin na natin yan? Di ba concert ba? Okay, sa next naton sining campaign, ang aton sining pagpakigaway kontra illegal nga sugal. So, out of 81 operations no nga ginalumsar naton sa sulod sang anong kabulan. So, sa ato naman sining no nga Republic Act 9287. Aha. So, we have 47. 47. Oh, 47 tanan ka mga dakop. Ang PD 1602. So, ang 9287 naton amon isang sa illegal numbers game ni ha sa mga bukis naton sa mga pataya. So, 47 tanan ang aton sining operation. Aha. So, ang sa PD 1602 so amo ni ang ang kumbaga illegal gambling law no under sa Philippines no bilong Pilipinas ni amo ginayumpisahan. So kabla mo ginamen-amen ni hasta nga nag 927 ka. Oh. And then sa PD 449 amo naman ni ang sa illegal cockfighting no sa pagpasampok sa mga manok nyo da mga lusok no pag tanan-tanan nga related sa manok na tundra so illegal cockfighting. So amo ni ang PD 449. So Yes. 3 operation na ginlunsar naton. So total arrested naton no sa 9 to total arrested naton tanan no 197 no sa kabilugan naton sa aton nga kampanya kontra illegal gambling. So sa RA 9287 so illegal numbers game we have 58 tanan ka mga dakop. Sa PD 1602 naton we have 128 tanan ka mga arrested. Sa PD 449 we have 11 no ka mga arrested. Kag total amount confiscated ang naglabot sa sulod sang anong kabulan naglabot sa 78,625 pesos. So sa RA 9287 naman naton amount nga gin-confiscate naton ang naglabot sa 37,466. Kag sa PD 1602 naton ang amount nga na-confiscate naton ang naglabot sa 39,319. Sa PD 449 naman naton naglabot sa 1,840. So congratulations gid ha sa tanan-tanan naton dira nga mga Congratulations, kauturan. So tandaan nyo na bisan ano lang dira or spider derby. So bisan ano ang klase sang hampang dira basta gani may pusta sugal na mga. Yes. Madamo dring accomplishment naton kabalikat Vincent ng mga nadakpan no nga nagapaupas ang dama. Yes. Para spider derby no Oo. sa aton sini nga mga pumulyo dira. Ano na kabalik ka Erwin? May bulang Oo. ng damang ulang. Oo, may aray yang karaw-kaw bla. Paupas damang no sa muna Oo. no sa aton sini nga mga pumulyo dira. Ang iba ning mga promotor kaysa mga mayman lang no. So dapat mangin ano kita dira hindi naton pagtuluan ng mga kabataan naton. Yes. Sugal dira kag may pang mga kabataan nga training na naton sa sugal. So tamo man dira mismo nga ginikanan. So dapat ilikaw nyo dang mga kabataan no. Imbes na tuluan nyo sa mga mayo dira nga butang nang natuluan nyo sa sugal. So, dapat mangin bisyo na nga daan once nga Yes. tuluan mga kabataan. Kasi yung mga kabataan dira mga curious Bisan, pa sa. Abi mo kabalik Oo. ka Erwin ganay bisan may tagin natudluan. Balan mo ikaw daga serve as a role model si mo Oo. sini nga kabataan. Kung makita sang kabataan mo nga kasugal ka, may time will ka magin sugarol mo na kabataan mo. You know why? Amo lang na nakita si Muda Lodlaw o ga madyong nanay, ga tungit si tatay, ga pusoy si tatay, baraha o kay bagungon o. Ang nakita sang adla sang kabataan halin sang gamay sila, dalon gina nila sa magdako sila sila matisting matadi ka doon nalingaw sa nanay sa tatay. Gani. So until such time kati ang mga kabataan malingaw na no hasta maging expert ba imbes nga drawat bugas isugal mo pa Oo. ati balda way nakabot sang drawat kay na perde to. Oo. Umugid. Wala pa sa aton sining mga ginikanan dira no ay tuluan naton sa mayo magbataan pinagi man sa mayo sining mga inimuan aton hindi man kamo pag ilugon dira ilabi na gid kong mga bisyo. Yes. Sa kampanya naman nato na kontra illegal sining armas lutang kabalikat Vincent. Yes, pangat. Pang recover naton sa armas lutang. Total
number of operations naton is 90. Wow. Ang naristo naton this oras Tintay City Kabalikat Vincent. Yes. Tintay City tanan sa within 6 months naton sining kampanya. Kagin pa sa kanan ni sila sa mga kaso ng 86 tanan. Ang iba ni mga doble yung mga kaso na ilibid ang ginapang-applyan naton sa mga search warrants. At ang na-confiscate naton nga mga armas is Yes. 93. So, 93 ka mga Damo armas ba? ang aton sining mga pang-confiscate. Oh. Nagang surrender dira no, may mga surrendered man kita nga mga Yes. armas nga nagdangat sa tanan sa 280. Nagang deposit rin ng mga expired ang mga lisensya or mga on process pang mga lisensya is 48 tanan na Kabalikat Vincent. Yes. Sa kaning mga arrested person nato na Kabalikat Vincent. Yes, Kabalikat Erwin. Sa nga sobra 400 sini ka mga kaso ang ila sini nga pagatubangon ini nga Tintay City naton sini ka mga persona nga ginapangdakop no sa sini nga intensified campaign naton against loose firearm. Yes, Kabalikat Erwin. Kaga base wala ko magalingin ulo nila. Ano na Oo. ang gin-confiscate, ano na ang gin-deposit, kag ano naman ina ang gin-surrender. So ang gin-deposit mga kabiyanan, so ang gin-deposit ang may mga rehistro ng adaan, no? May mga rehistro ng mga armas naton Pang which is expired, no? Ablan mo kung expired ka, it will consider as loose firearm, no? Yes. Kasi hindi siya lisensyado. So madabat kita sa gobyerno once nga gingamit na kag nagamit sa illegal nga paggamit bala or nakahimo sa krimen, so dakop kagid or even no, ang pag-expire mismo krimen na kay wala mo gin-surrender. So amo na sang deposited naton may mga license pero wala pa ma-update or wala pa ma-rehistro, mo ay ma-renew mga kabinan. So pag abot naman naton niya sa gin-confiscate, ang amo na siyang nakuha naton through sa pag-apply naton sa mga search warrant, police operation, nagresponde kita to, may nagminaoy, nakuha naton. So amo na sa ang mga confiscated naton nga mga firearm. Yes. So pag abot naman sa mga gin-surrender, so amo na gin-surrender no, pinaagi sa aton dira nga kun wala gin-surrender mismo direct sa aton sini nga mga municipal police stations or sa mga city police stations naton, amo na ang gin-surrender pinaagi sa mga barangay officials naton. Kaya iba naton mga kautoran Kabalikat Erwin na huya man na yang sila to marekta kay ba si amo to bala? No, maduda sila o dudahan sila pero hindi ha. Amang pinakadako ng pasalamatan gid sa aton dira nga mga kapulisan no nga mas maayo ganing i direct nyo sa aton no nga ti safe ka mo dira, hindi ka mo dira mapasaka ang kaso, nagapasalamat gani kita nga gin surrender nyo. So mo na mga surrender naton ya no nga gin voluntary nga ginhatag sa aton no sa aton sini nga mga concerned citizen dira. Sa dugang naton sini nga mga accomplishment Kabalikat Vincent ay isupunan Yes, naton Kabalikat buwas no, Erwin. sa aton sini nga programa ang Kabigag Balita. Sa sunod sa pagpungko no sa aton sini nga provincial director no sa anom niya palang nakabulan. Oh? Pagpungko no dire sa Iloilo Police Provincial Wow, makakawat-awat Kabalikat Erwin ha. Buwas naman ha. May bilin pa kita. Sugpo no sa kampanya naton no Oo. kontra illegal nga pagpangisda. Yes, amo na supo naton buwas. Illegal pari kag subong man illegal laging. Yes. Nagkares naton sini nga mga intensified campaign subantayan niyo na bus sa aton sini nga programa nga Kape kag Balita. Yes, kag para sa aton sini nga mga comments no before we end sa subungaga no taga naton sa hustisya. No kay base magsurunggod ka mo dyan ha. Ari na ha. Ay ma'am no may ibuya no. Good morning watching from Ulus and MPS. Thank you so much. Good morning kay ma'am. No kag sa aton dira nga news bago naton dira nga no nga hepe no sa New Lucena Municipal Police New Lucena. Tama ta ni man. So thank you so much. New Lucena Municipal Police Station. Oh, sa tanan nga katapo naton dira nga mga Ilonggo Caps. Good morning kita sa inyo tanan. Kay Bem Villas Types. No grabe nga. Mayo nga gali sining from Dumagas MPS. Thank you so much. Good morning, God bless. Kagay Ila Joy Hangayo Valdeberona. Good morning. Thank you so much gid ma'am. Ang Saraga MPS nato nagamonitor man sa Subungaga. Thank you so much gid. Good morning. Marie Jane Marie Diaz ang aton dira nga mapisan no kay UP sa Banwasang Saraga, particularly sa Saraga Municipal Police Station. Keep safe always gid mo dira ma'am and sir sa tanan-tanan nga naga-monitor sa aton sa Subungaga. So maghalong gid kita always ha. Kag kamo kung kamo dira nagabiyahe, magbalong gid sa kapote kung kamo nagamotor, mag-wear gid kamo sang helmet, protective gears. Kag kung kamo dira ang naga-drive sang nagamaneho sang salakyan, mag-seatbelt. Kag dapat antes ka na magalit sa aton sini nga mga panimalay, padulong sa aton sini nga mga kaladuan nga mga appointment or ano pa dira nga klase sang transaksyon, dapat no ang inyo sini nga mga salakyan bala is in good condition. Siguraduhon takit kay madanlodan sa buong dalan kung wala karon palyado imo brake da tapos gid disgrasya. No, hindi tanan abla mo ang disgrasya Kabalikat Erwin. A split of seconds lang na Pero ang damage mga kabyanan hindi nato nabalaan no kay okay lang kung gas-gas lang da.
Okay lang da kung ma-hospital ka pa, ang pinaka-worst dira kung madulaan kita sang kabuhi mga kabinan. So that's why magbihalong kita. Thank you so much. So Kid. dapat along-along gid sa aton sining tagsa-tagsa ka mga pagbiyahe dira. Gid ka ba kung may importante gid nga laktan no. Along gid. Pwede mo lang mapaiway no sa subong naga mabasa nga aton sin mga dalanon. Yes. Paiway na lang no sa masunod sining nga semana or masunod nga adlaw. Pagulanulan niya sa ni ka Biyernes ang balikat Vincent. Yes. Erwin. So once again nagapasalamat kita sa aton sining pagukap no sa with Santa Barbara Radio Ugyon. Yes. Radio Ugyon na Santa Barbara. DYIS 106.7 FM. Tatandra nga principal mayor na kay Mayor Dennis Superficial sa management staff no sa Radio Ugyon Santa Barbara. Yes. Pagkumunadara ni Sir Boboy Sokal dito. Sa mga staff dira no, thank you so much gid. Sanay naman kita sa masunod sining Martes sa aton sining programa with Radio Ugyon na Santa Barbara. Yeah. Salamat man kita sa aton sining mga live viewers nga nagatutok gid sa aton sining programa. Nagatutok sa Santa Barbara Ugyon page. Sa sa Iloilo Police Provincial Office FB page. Yes. Thank you so much, Gid. Thank you so much gid no sa bus no hindi makalipat no, sa aton sining programa naman ng Kampay kag Balita. Ang bisita nato no ang Regional Anti-Cybercrime Unit. Yes. Sining pagapat pa to no kung ano bala ang cyber libel and the rest when it comes sa mga cyber crimes nato. Thank you so much gid sa inyo sining pagupod sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Live kita nga nag-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa sulod sang IBBO. Ni Dr. Ramiel Oy. Sa ngalan sa atong Provincial Director of Police Colonel Bayani Manuel Arsalan, ang Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, nangin kaupod ninyo sa Subungaga. No, sa ka oras, no? Lapit isa ka oras man. Oo. No nga pag-updanay sa Subungaga sa aton sining paghinunanon, ang aton sining world-class technician, patrolman Kenneth Biang. Ako naman ang inyo kabalikat angkor, Police Corporal Vicente Blusa Jr. Gaga ko naman Kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan!